Duha patay sa separadong aksidente sa dalanon sa probinsya sang Iloilo. Si Julius Bilacaol nakatutok. Ginbululigan pa sa mga responder ining lalaki nga madala sa ospital. Apang ini ang gindeklarar nga dead on arrival bangod sang samad sa iya ulo. Ang lalaki among 34 anyos nga rider nga ginkilala kay alias JL sa barangay Nangasamo nga Banwa. Pasado alas 11 Sabado sang gabi, nakabunggo ang motorsiklo nga ginadala sini sa Center Island sa barangay Rizal, Tugisan. Gin-try na ini i-overtake yung duwa ka motor nga nauna sa iya. Kaya sa ginali lang, nagtulaan siya sa control sa iya motor. Wala sang helmet ang biktima sa naaksidente. May nakakita man kuno siya nga nagainom antes na disgrasya. Apang hindi maestablisar kung hubog ini samtang nagadrive. Binawian sang kabuhi bangod sa mga samad sa lawas ang 31 anyos nga si alias June, tumantok sa probinsya sang Capiz. Ang lalaki ang nabungguan kag ginyudyod pa sang goma sang truck sa barangay Sablogon, Pasig City sang Sabado. Kining naton nga biktima nagapungko lang di siya sa binisang dalan tapos nag-agi ang dump truck. Agi layon siya nag-dive sa idalom sang truck. Temporaryong agin kustudiya sang kapulisan ang truck driver nga si alias Mark. Apang ginpagwa ini sang nagsumiter sang affidavit of non-interest to file case ang mga himatasang biktima. Nag-angkon sa mga minor nga samad sa lawas ang napulo kasakay sang isa ka utility van matapos niya naglumpat sa banglid sa kilid sang highway sa barangay Punong, Pasig City kahapon. Sakay sang van ang pila ka basketball players kag ila supporters nagikan sa Molo, Iloilo City nga nag-entra sa basketball league sa among syudad. Ang punong barangay sang West Habogabog nga si Lee Kim Sing ang driver sang van. Siya man ang team manager. Wala naman ini nasamaran suno sa kapulisan. Sa dashboard siyang salakyan, may papel sila ba nabutang. Siguro rin napalit o na nga nag-obstruct sa bisyo ni Cap. Sa pihak sang aksidente, nadayon man ang hampang. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.